Naprisar gid sa mga residente sa Northern Iloilo, ilabi na sa Banwa San Carles, ang pagselebrar ni Archbishop Most Reverend Medifil B. Billones DD sang Domingo de Pascua sa ila lugar kaupod sa mga tumuluo. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Shirley Bensurto, ang presidente sang Parish Pastoral Council sang Santa Teresa de Avila sa nasabing nga Banwa, iagin pahayag nga sa mismo sadto ang nagsiling sa arsobispo nga daw kaangay nga nalimtan na sila sa norte bangod malayo ang ilang lugar. Pahayag niya nagakinahanglan ang ila parokya sang assistant parish priest bangod nga hindi na matatapan sa isa lang kapari ang 78 ka mga chapel sa idalom sa ilang parokya. Nabalawaan nga si Reverend Father Pope Ibanez lang ang nagaserbe pari sa masobra 3 na katuig. Sunod kay Bensurto, dako gid ang ilang kalipay nga ginhatagan at tensyon ni Archbishop Billones ang ilang pangabay. Ginpahayag man ni Bensurto nga madamo na sa ngation nga nagaayo sila nga mahatagan man sila sa pari sa ilang parokya apang bangod sa nagagamay nga numero sa mga kaparian sa pungsod. Wala sa gihapon sang nag-abot sa ila. Dugang pa niya, nagpalabot man sang pasalig si Billones nga tinguan sang simbahan nga mahatagan na sila sang dugang pari sa ila parokya agud nga mas mapalapit pa sa mahal nga Dios ang mga pumuluyo sang Carles. Sobra gid ano kalipay kay actually ang concern gid namon is ang amon diri nga pura paroko mahatagan sang assistant parish priest. Naghinon anon kung gagawin Bishop Medifil kabalasan. Wherein nga ang pangalan sa amon ni Bishop is ang amon situation diri sa kada sa kada parish. So wakatabo kung kaisa ang mga patay sa pulo, especially higantes, kung ang chimpo, hindi na sila makatuan ng father. So, ang ginaobra sa amon kora paroko, ginaresponsuhan niya na lang diri sa parokya. Nagpapasya siya sa akon, sila nga na, feel mo na gid na matagaan ka mo di sa assistant. Balko feel ko gid, pero in God's grace sa gihapon. Very thankful gid ako nag-best sa kay Bishop Billones. Iyagid yung tagaan sa tempo nga mabisitahan ang Carlos. Ilabi lagid ang Isla Higantes.